kay Palangga. Gusto mo bang maging masaya? Makinig at tumawa. Sa Naisyaga Channel. May audio drama. May kantahan, hugot, jokes at iba pa. Naisyaga Channel ang nagapalangga sa imo. Samahan si Noynoy, Toy Toy, Lolo Ilyong, Tito Mascubado, Catherine, Daniel, Lolo Miloy, Lola Basyang, Digitonton at marami pang iba. Hahaha. Kalimutan mo na ang problema. Tawanan na. Don't forget to like, share, and subscribe. Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Naisyaga Joke Time. Naisyaga joke time na. O ala, migo toy-toy, nagano ka? Migo na inoy, nagasulat O, ala, ano na ginasulat mo aw? Nagasulat ako para kay nanay ko. Ala tuod? Oo, kabalo ka naman, Mother's Day subong, di bala? Oo, no? Kinanglan matag makubla message kay nanay bala? Agod nga malipay man siya? Message ka na kay nanay mo, para hindi lang ugtas ang mabato niya halin sa imo. Okay. Pwede ko na mabasa, toy? Basaha ba lang message ko kay nanay? Sige be, lalade be? Ori Hinaya lang ha, kay sulod ko pa na sa sobre. Baw? Abe, basahon ko bing nasulat be? Dear nanay, salamat gid sa pagpalangga kag pagpadako sa akon. Nay, bisan sa lawayon ko, pero ara kagid nga nagapalangga sa akon. Ginhimo mo ang tanan para sa aton nga pagpangabuhi. Salamat gid nay, kay bisan pasaway ko, wala mo gid ko ginabakol. Ala, tuod ka toy, wala ka ginabakol ni nanay mo? Wala pero ginakusi ako kung matamaan na gid siya kainit sa akon. Natural lang man na toy, kay balaan mo, pagpalangga man na nila sa aton mo, ginasakita nila, ginabakol ta nila, tungod nga, hindi man sila gusto nga, maghimo lang ta permisang sala. Ginasaway lang ta sina nila. Di nga kinanglan gid bakulon haw. Teka, hindi mamate. Sa tuod lang toy, palangga ko gid niya si nanay kuya. Dapat ang mga iloy taya palanggaon ta gid na. Kaya nga bisan anong matabo, iloy ta na sila ya. Sa tanan niya mga mama, mami, nanay, Happy Mother's Day! Salamat sa pagpalangga ninyo sa amon nga inyo mga anak. Happy Mother's Day! Iingatan ka, aalagaan ka. Oy, Lola, nag-ano ka? Ay, apo, arya, nagahimo sa aga pa ho. Nga aman. Agod na makatemprano kita kadto sa aton nga buting preseng Ay, oo, gali, no? Eleksyon na gali. Sige, maghimos ka naman para dungan ta. Sige la, may napili ka na lang butuhon mo bilang presidente? Ha? Presidente? Oo. Sinong butuhon mo la? Ate, siyempre si Miloy ko Ma?
Nga si Lolo Miloy lahaw. Kay way man na siya nagapapili presidente. Teka siyang presidente siyang tagipusoon ko. Okay. Hugot Di si Lolo Puloy Galiala, ano na siya? Vice President? Si Puloy, oposisyon na iya. Nga ahaw? Kay permiya ginagamo ang kabuhi ko. Pero, paano mo nahambala nga ginagamo niyang kabuhi mo kay palangga yaman ka kuno? Ay, di ko matuod ako nga palangga. Tani, hindi yan ako dari paghilabtan. Kay kabalo naman siya nga may nobyo na ako. May boyfriend na ako. Kag si Miloy na. Amo gani, no? Ay, tani si Roseng na lang iya. Total, do tubo-tubo man na sila. Okay. Uy, hala! Lulilyo, ari ka di gali? Ay, mas kubado. Oo. Ari ka man di gani eh. Ote, maupod ka sa akon? Sa diin? Maano ta? Matabanay? Ay, Lolo Ilyong, bisan ano pa yung matabo, hindi ko yung magupod sa imo. Nga haw? Mauduta ka na ya. Bah? Mas kubado. Bisan maghambal ka pa nga baho duta kami nga mga tigulang. Pero madamo gyapon niya sa mga chicks nga nagapalapit sa amon. Ay, tuod. Oo. Inaguro ikon may kwarta ka. Hindi man mas kubado Nakita lang guro nila nga mapinalanggaon kami ang mga tigulang. Ba, sigurado ka? Ay oo, mas kubado. Sigurado gigudaya. Sigurado ka nga mapinalanggaon ka? Oo eh. Ote, kung matuod ka nga mapinalanggaon, libriha ako kape. Oo way problema. Utang lang to blanay. Ay! Ay, hindi ko Nauya ko yung adaan mang utang. Ay tuod, nahuya ka mangutang? Oo. San ulang na nagsugot? Oy, bisan na mula ni Black kadamol sang kuya ko Lolo Ilyong. Pero may huya pa kuya. Di mayo eh. Pero gusto mo maupod sa akon? Sa din ta makadto, gani do kagina pang panghagad mo sa akon? Makakadto ta sa presinto. Ano? Mano ta to sa presinto sang pulis? Oy, why kuya bala nagsiling nga makadto sa presinto sang pulis? Ang hambal kuya, makadto ta sa presinto. Kag mano ta to? Sa din nga presinto? Sa bagabutuhan naton eh. Okay. Mabuto, tagali no? Oo, eleksyon na kabay. Ay, oo, gali mas kubado no? Nalipat ko eh. Ha? Nga nalipat ka nga may eleksyon now? Kay way pa ko kabaton? Nano man na yaman? Nga ang ginalantaw permis ang mga tao ya. Basta eleksyon, may kwarta. Nga mo yung mas kubado haw. Amo man. Pero ako ya Lolo Ilyong, kung may hatag sa akon, batunon ko na ya. Pero butuhon ko gyapon yang ako nagustuhan. Butuhon ko ang ginasinggit sang akon tagipusoon. Pero hindi ikaw ang ginasinggit sang iya tagipusoon. Ay, Basyang, kumusta ka na palangga? Ay, hari ang imo isa ka tawo nga seryoso. Nagapalangga
sang matudtuod kag insakto. Sa pangutang wala ka ginatunto, bangod ang akong paghigugma sa imo, tampad kag matudtuod nga sinsiro. O basyang, ikaw akong dapat halungan, bangod ikaw sobra palabaw sa bulawan. Gani basyang imo lang initandaan, nga kung diin ako nga mangin malipayon didto ka man. Gani basyang, halong kagid perme. Kayari lang ako nga handa nga magulikid kag magpalangga sa imo sang tudo. Tudo, wala break, wala prino, ang mga kautangan buligan tabayad sang kwarta mo kag kwarta ko. Siyempre no, di ba na ba siyang halong, love you. Ay abaw, kanami siyang libot-libot ko diri sa mall ba? Baw, kakapoy, siyang tiil ko siyang lakat-lakat. Inabalang galakat-lakat ka, tapos wala ka lang man siyang kinbakal kay way ka kwarta. Ba? Pero okay lang ah. Ang importante, na-exercise kong akon nga mga tiil. Budlay mi nga daan kung tigulang ka na kay nagasakit ng tuhod mo. Ting! Bah, may nag-message sa akon sa messenger. Grabing tunog sa messenger tones ko ba? Daw ba eh. Ba? Ay abaw, kagwapa siyang dalaga nga naglabay ba? Pangilalahon ko na siguro ay ambot kong gapatol na stigulang. Ba? Ay, ang message ko gali, basahon ko abe. Oy, voice message halin kay Marie Rosing. Pare Ilyong, mayong adlaw dira sa imo. Kamusta ka na dira, Pare Ilyong? Ay, Pare Ilyong, ay pwede tani ka pangabay. Ay, lihaw ko bihambal kay Pare Miloy. Nga, sabto niya tani ang iya nga cellphone, kaya nagatawag ako. Ay, importante gid abi. Kinahanglan nga makaistorya kami ni Pare Miloy. Basta gusto ko gid siya tani may istorya subong gid kay aton lang ni Pare Ilyong ha. Kuan manukot ko tani sang ginutang niya bala sa Turko. At ay kinahanglan ko gid abi ang kwarta Pare Ilyong kay importante gid. Ibakal ko pa na sa bulong sa akon niya tuway-tuway kag ibakal ko vitamin sang akon apo. Ay kun ara na si Pare Miloy, lihong ko hambal sa iya. Pare Ilyong, nga sabdo niyang tawag ko kay importante gid.